Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw ba una kita nga adlaw sa bulan sang Agosto, ginatawag bulan sang Tigkiliwi, diri sa aton nga mailonggo ginatawag nga Tiyempo Muerto. Aksyon Hotline. Pero kay do may ginapropose man nga tempranuhon pang pagbalik sang galing, hopefully matigayon ina para may parangabuyan man ang mga tao nga nagasalig sa ila parangabuyan sa kaumhan. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in until 9:30 in the morning diri sa aton sini nga pagpangalagad Agosto 1 kita tuig 2022. Aksyon Hotline. Good morning lang sa magka-aksyon naton nga nagamonitor na via Facebook kag subong man sa YouTube. Nagamonitor man via on air. Salamat gid sa inyo mga Ilonggo OFW. Bao ara dira sa Amerika damo ga monitor sa aton no si Doc Matt Mayo. Good morning and thank you. Welcome to the show. Aksyon Hotline. Sa nasiling ko na magka-aksyon, liwat kita nga magapangalagad sa inyo kag palihog lang share and like sa amon sini nga Facebook Live, amo man sa YouTube para damo pagid kita ang malabutan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ano mga dalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga, pero may mga bisita ko didugay-dugay nga unahon ko ni kay actually si Sir Di aga pagali, no? Siling yan nami gid punctual kay kon teacher ka mo giman atani mo. Aksyon Hotline. Sang estudyante kuya mag-abot dia sang estudyante pa lang, no? Sang una ka halin sa high school ka college no mo malang sing una dumanad ka lang permi ka lang late bla. Aksyon Hotline. Pero ti sang lain na kung nara ka may trabaho ka na, no? Kag nami mangin kung ikaw isa ka leader kapin pagig ko maestro ka, maestra, dapat ikaw ang mauna no sa eskwelahan pag-abot. Anyway, mga ka-aksyon, anong pinagkamadalag ko nga balita kay kadtuan ko ni dugay ang akon mga bisita. Aksyon Hotline. Bangkay nga rasapuan dira sa Vista Alegre nga ginlubong. Nakilala na anong latest investigation sang kapulisan. Aksyon Hotline. Kilain sini kay dira pa sa likod sang ila barangay hall na sapuan ang bangkay kag pila ka adlaw nga ginlubong. Aksyon Hotline. Baloon taman karon ari aksidentes dalan lakson, 3 kaina ang involbado nga salakyan. Nagpalagyo ang driver sang auto, problema kay nakakas ang bumper niya, pati plate number yan nabilin. Aksyon Hotline. Dakulbaan siguro tinano ini. Hibaloon ta kung ano ang latest nga investigation man sang kapulisan. Aksyon Hotline. Tubong adlaw, hibaloon ta kay mag-aumpisa man sa Commission on Elections or COMELEC. Ang 4 ka adlaw ginatawag nga hearing sang Election Registration Board or ERB. 30 ka mga individual sa Bacolod wayman sang oposisyon ang ila sini nga application for registration pero ginpatawag sang COMELEC. Aksyon Hotline. May mga ginpasubmit nga mga dokumento nga kinahanglanon para sa ila sini qualification. Kabalo ka magparehistro ka, not necessarily nga pag file mo sa imo voters registration, automatic approve ina gilayon. Hindi amo na. Aksyon Hotline. May hearing pa kag kung may opposition sa imo application, titinguan ina nga i-resolve sang komisyon. Aksyon Hotline. Brigada Eskwela. Di subong nag-kick off na ang national program, hibaluon ta dugay sa aton mga bisita. Naligan nga daw tidamo na ko na guest diri do halos since last week may mga kuan ako, may mga bisita di. Naligan do damo sila to subong 4 naman ho. Aksyon Hotline. Ang akon bisita diri pero duha lang ko naman pa interview. Ti okay malang na. No kay at least ari na sila. Aksyon Hotline.
So amo na ang aton sinip mga talakayan karon nga aga diri sa inyo palatuntunan action hotline. Unahon ko lang ni karon nga aga ang aton sini nga mga bisita. Now ari na sa aton live sa Studio A ang mga bisita naton from Mandalagan kamo ma'am no? I-on lang lihog. Yes, sir. Mandalagan National High School. Now, si sir kag si ma'am amo ning akon kaupod okay na yado ang ilas ni nga kamera dado okay na. Ara na tumok na. Nagwa na sir ang color green. I-check ba sir? Ang color green na. Sige. Sir. Ang sa imo bi ma'am? Ara na, sir. Ara na action JM. Oh, larga kita. Daw sa tindahan na larga. Oh, sir, ari sa aton subong live diri sa studio ang akon mga bisita from Mandalagan National High School. Ipa-introduce ko lang ni Guro ang ila mga ngalan individually. Sir, unahon ko si sir. Good morning, sir. Actually, good morning. Ako gali si Mr. Eli Carion sa Mandalaga National High School. Kaupod ko nga akong Brigada Coordinator, si... Ma'am Maria Paula Arsanio. Silang ni Ma'am Paula, siya daw first time. Siya daw pulbaan ko. Gamo ni siya. Okay na pa sa daw ma-exercise mo. Normal na naman, tatlong mo lang ito. Huwag man siya nakabalo. Huwag man siya kumati sa ito. Hindi, joke lang. Sir, ano galing posisyon natin sa Mandalagan National High School? Actually, sir, sa advocacy ako nung na-assign. Ang ako nga among team leader subong among ni si Ma'am Paula, ang among Brigada Coordinator subong. Siya man ang marketing sa marketing? Sino na iyang sa marketing? Lain naman nga marketing, sir. Lain naman nga man. teacher. Oh. Mundi ang marketing, lain. Kapangumpray ng galuto sa gwapla. Sir, thank you gid for coming pagkadto diri sa Action Radio and then to share no sa inyo kagatagan kamo namon opportunity today nga maka-imbitar since nga mga kick-off na ang Brigada Eskwela. This is a national initiative program madugay na ginahimo. Kumusta ang sa Mandalagan National High School? High School. Una-una sa tanan, sir, pasalamat kami sa Action Radio no sa pag-imbitar di sa amon mangin parts ang sini nga programa. Ang ini nga Brigada Eskwela una-una sa tanan may tema nga tugon sa hamon ng ligtas na balik-aral. Bingod nga pati kami nga una sa tanan, bata, buligan, alalayan, tudluan, amligan. No, nagapasalamat kami sa sining imbitasyon kag kabay pa nga magbinuligay kita para sa opening sang atong klase. Yes, sir. And because we are expecting by November nga magbalik na ang face-to-face classes, gid nga daw medyo madamo na ang kabataan nga magkadto sa eskwelahan, daw makakas o madyutay man ang burden sa mga parents nga nagserbi, nagtalo sa inyo trabaho. Sili ko gani kanugon nga wise ang first honor nga natagan nga parents last sa graduation bla. Best in coaching, best in amuni ang nanay ni Kwan. Actually mga parents ang nag-ubra sir mo during the time of the blended learning nga process. Now, sa inyo dira sa bata, ang Mandalagan National High School, nano ang mga naka-line up natin nga program, ma'am? Sa Mandalagan, sir, sa August 15, magasugod ang amon local lang sa amon lang eskwelahan. May opening program kami and then ginainbitar ginamon ang tanan nga mga pumuluyo nga magkadto especially mga parents kag students no sang Mandalagan National High School. Kay may mga activity kami like ng planting, sir, kamo nang makadto mga NGOs makadto sa amon school. Kag gina-hope namon nga tani maka-medical mission man kami actually that week man, sir, pero gina-process, on process pa man. And kag pa ginamon ang mga other activities namon, sir, nang kung makadayon amon, kung maka-bloodletting, hopefully, sir, on process man actually. Pero ang week na Monday, August 15 to 20, amo ginamon nga local lang sa Mandalagan National High School nga activities, sir. Sir? Actually, sir, ang sa Mandala ang division ang national kick-off gid sang Brigada Eskwela is from August 1 to 26 siya. Mo tong mention ni Ma'am August 15 tungod may mga program kita nga naka-line up kay actually kadamo magid na siya mo.
Gusto ko lang matag sa akon nga ano bala sa parte sa amon sa Mandalagan High School nga kami kami ang nangin Hall of Famers ang Division of Bacolod City, best implementer sang Brigada Eskwela ka nangin isa ka regional representative Grabe. sa Bacolod. So mas manami nga bululigan ta ang Mandalagan kay para who knows basi makapture naton ang ang national kag regional level. Grabe. So sang una sir wala pa pandemic no, nagakandak kami sa nagkalain-lain nga mga programa. Like for example, may ara kami sa una dental mission in cooperation with sang aton City Health Office. Tapos may mga bloodletting kita with the Corazon Locsin Memorial Regional Hospital. And at the same time, we are hoping nga ang aton mga government agencies nga kag mga NGOs labi na gid no ang mga aton NGOs mga stakeholders nga magbulig sa amon nga pagimbukada sang sini nga Brigada Eskwela ang medical mission ang vaccination program patigayon naton sa eskwelahan para ma-entice ng community naton nga magbalik ang aton nga mga kabataan sa pag-eskwela. Yes. And kabalugi kita no, this is a very challenging time bago naman mabalik ang kabataan nga may ara na sang personal nga appearance sa school and kabalo ko mga teachers katulad sa ibang nga mga schools gina-encourage man nga magpa vaccine, no? Likewise ang mga students. Pero aside sir sa sining ginahandom naton ang target nga mangin magpangibabaw liwat ang Mandalagan National High School in terms ang sining nga program. How about sa mga stakeholders naton? Very supportive sila since nga nagaging pandemic daw why nakita sining activities? Actually sir ka timely sang imo pamangkot kay may ara na ko sang isa gani ka NGO nga mo participate sa amon pero kag wala abot sina kagapon sang Friday I think hindi ako magsala ang aton nga sanggunian sa pagpamuno man ni Councilor Al Victor bilang Committee on Education nagkagto man to siya and we're hoping na tanan nga mga aton nga mga SSP nga mga friends nato nga makabulig sa aton. Not only that, previously may mga ibang man nga tie-up sir. Sa mga NGOs like sa una may mga Korean school kami nga tie-up. Wow. Tapos subong team NGO kami nga manugabot naman by tomorrow. So madamo kita nga gina-expectar nga manugabot sa sining Brigada Eskwela. Kagabay pa nga initanan ma-translate nga makabulig sa aton kabataan kag sa aton mismo community. Pero anong sikreto mo sir? Nga ko damo sa stakeholders nga kadto si mo nga support man. Nakita nila sir ang sincerity namon nga magbulig sa aton kabataan. Kay para sa amon una sa tanan no, bata, buligan, amligan, tudluan kag alalayan. So ang tanan yung nga mga impanghatag nga mga donations, sponsorships, ini siya tanan na sir no nang gina-translate na nga ginabalik sa kabataan. Kaya para sa amon sila ang nag-hold sang key sa future naton mo. Yes, correct. So kung mayo ang pag-amlig naton sa kabataan, nahatag naton ang ginapangayo nila, most likely makabenepisyo hindi lang ang kabataan kundi ang bilog nga community. Labi na gid diri sa aton sa Bacolod City kasi bilog nga negosyo occidental. Yes. Kaya nakita ko mga planyo, ang konsepto, ang Brigada Eskwela because ang thinking sa iban, manghawan, manglimpyo man lang nato, makadto ka to, mulo pang limpyo man lang eskwelahan mo man gyapon. Ang inyo ginahimo nyo gid nga hindi lang siya actually ang purpose, nga i-prepare mo lang ang ang school, kundi ang community, ang tanan ng stakeholders. May mga programs kamo katulad sang medical mission, inablang makita mo nga very innovative kay sir, kay ma'am, and the rest of the faculties, no? And sa mga sikurahan, sino ginang nakapaminsar sa ni sir? Actually siya collaborative ni siya, group effort ni siya. So hindi lang siya tanan. Kaling kay it just so happen bino nga gusto ko lang introduce pag ng kaugalingon ko. Isa ako ka nurse mo. So okay. maybe it's one factor man nga nakita ko nga why not be not just an educator but also together kay Ma'am Paula no siya kay in charge sa clinic nakita namon nga kinanglan may makontribute kami nga dako hindi lang po sa education lang kundi sa area like health. So kung why not i-combine ta ina
sa pamagi nga matranslate naton dayon sa eskwelahan dako nga benepisyo ang matabo kun kag you're hoping nga patigayunon ta nga sa pagbulig sa aton nga LGU, pagbulig sa mga NGO, mga stakeholders naton, ini siya matigayon kag gabay pa. Actually, last week, I was able to interview the Councilor Espino. Hambal naging kantuan, naging kuno kamo sa school, gin check and preparation. So, anong assessment niya, ma'am? Do okay man lang? So far daw, okay man ang con. Kaya si Sir man to actually yung nagtubang sa ila sa okay. pag ano. Actually, muna kamuno man sila sa akon kay ti ang mga committee assignments bla. Okay, okay. Ang na sang nakita ko nga ang target kita na sa mga committees. Kay ti nakita ko nga si Councilor Alti sa Committee on Education, pero hindi man lang siya isa. Tanan na sila padalaan ginanamon. Kay sa rason nga ti kabalo kami nga makakontributed sila sa amon. Kag we're hoping ang participation sa aton nga LGU kay ti dako na siya sir nga puntos mo. Yes, yes. Nga ang LGU together with the school nagabululigay both local kag sa national na nga government agencies para sa amon ti nang kadako na nga impact. Nga In addition, Action Art na Yes, ma'am. mapasalamat gid kami actually sa tanan namon nga stakeholders kay previously because of their help sa amon bala we were recognized sa regional as a best implementer school Grabe. as a medium school. Kay sa ilang bulik sa amon. Yes. kag ginapangabay ginamon nga kung matigayon naton makuha ang sa regional level mas manami pagid. Very good. At least ang target niya, hindi lang kaya ang award, kundi nami gid yang program. Yes, of course. Actually hindi niya contest ang nataano namon mo. Kundi makita namon ang result sa pagpangabudlay sa amon nga mga fellow teachers, sa mga stakeholders kag parents nga makita nila ang resulta nga tungod sa pagbinuligay, nag-improve ang Mandalaga National High School. Kag ang Mandalaga National is very much improving. Kaysa una, medyo category lang kami nga nabilong. Subong ga matamat, na kami subong sa large. Nabilong na Large kami sa school large na. school. Oo. Very good. Large Ilang school na. population na, sir? Kadako mo na daw Sa subong. teacher, subong sir, mga 33 na kami. Ang nabilong sa medium school, though 31 lang balasta. Subong mga 33 na kami. So, large school category na kami. So, May dalaga na nga maestra sinyo. Kaya damo kami IT. double sir mo. Shucks, Ari, boy. sir, ang Action boy, punamon. relax ka lang. Action Ayun, boy, kami relax ka hindi lang. dalaga niya. Gagawa si JM. Dahil pag si kumay, laga nga maestra. Gakon siya. Oo, kay sultiro man ang IT namon mo. Atop lang nagbalibot ni bagulang ko. Anyway, lawag lang na ako na. Pero kung si JM, kung makakuha number, basi bla. Anyway, good luck sa inyo, sir. And ginahatag ko ng opportunity sa imo. And hopefully, basi maka-partner mo kami sa inyo. No, nami pagitan. Ikabalo ka, Brigada Eskwela, Balik Eskwela. May mga program kami before sa pandemic. Ito kalabot kami sa putok-putukan sang Lacarluta, si Action Boy, hindi nakataklad kami. Ginahawa lang namang kataklad sa mga bukin. Nga mo man ang outreach program as part sa amon sini nga ginahimo diri sa station. Di kabay pa pangin partner ka mo namon sa Mandalagan? Actually, pasalamatan gid namon nga the moment nga maginta ka mag-participate kamo sa amon nga Brigada Eskwela. Kabay pa nga matigayon ina. Kagabay pa hindi lang kita-kita lang, hindi gusto namon as much as possible. Tanan nga stakeholders, mga NGOs, LGUs, kay inisya nga aktibidades, hindi lang nakasentro sa aton kabataan mo. Correct. Kay sila ang futuro sa aton, sila ang basdamlag. So kung mabuligan naton ang kabataan naton, it's just like nga mangin maanyag ang aton nga future sa ulihi. Yes. So ma'am, ano pa gina ba activities luwasin na? May naka-set up na gika mo mga program pag aside sa medical mission, mga amo na. Nang masugod amon nga rekorida bo sir sa local lang man da sa amon sa Mandalagan para Okay. mag-invite, especially magpa-enroll man sila sa amon eskwelahan kag madugangan ang amon enrollees kag magdugang Yes. pagid ang amon nga mga bulik sa amon brigada.
Maad lang ko sir no, ang amon Kita. ganyan enrollment nag-start from July 25 to August 26 kag maad man ko nga kabay pa ang amon da nga senior high school Labi lang gid sa pamuno man sa amon nga senior high school coordinator. Yan si Miss Grace Zamora kag sa amon nga principal, si Sir Ares Sarbimisana kag sa mga fellow faculty da namon nga muna. Senior high. Oo, kay sa senior high ako sir mo si Miss Sa junior high ka na. Junior high siya. Senior high. Oo. Ay, So nga amon offering is amo na at ang sa senior high school ya is technical vocational track. So home economics kami. May UMS man kami. oh, very Pag good. una naman open, sir, ang UMS. Actually sir naga-improve siya. Nakita mo na nga bag una kami nga offering kasi ang una solo lang kami textbook mo. So buong ti UMS na kami. Oh, sino si Ma'am Desiree? Si Lini Ma'am Desiree. Angeles Aguirre, sila nga good morning. Thank you for having Mandalagan National High School teachers. At the moment, congratulations. Congratulations kuno sa inyo sa tanan. Wow. Thank you. Ara siya ka monitor siya ka wave ga. Ara siya ka pamalakpak siya. Anyway, thank you for having you this morning and hopefully hindi lang ni ang panugod no sa aton nga pag mangin partners no. Just keep us posted kung ano mabulig sa Action Radio nga maka-deliver man kita kay ti nga mon papel ni not only to deliver the news, information to the public at the same time serbisyo man sa pamuluyo sir. Okay sir. So thank you again sa inyo madam sir sa for coming diri sa Action Radio Bacolod. Madamo man ka salamat. Thank you good sir. Salamat. Gabay pa nga looking forward. Ito sila ni ma'am mo kay tanan to sila do ka monitor si imo. Sa liwat no, ang tanan nga mga kopdana namon sa Mandalaga National High School. Hindi ko man kamo namon maisa-isa dire. Pero gapati kami nga gapamati gid kamo, gapati kami nga ginaspread nyo ang ining mensahe sa aton da community. Labi lang gid sa may barangay Mandalagan sa Bilog nga Bacolod City. So salamat sa pagpamati mga fellow teachers, colleagues kag non-teaching personnel da sa Mandalagan. Yes ma'am, ikaw ma'am. Yes, thank you so much sa pagpamati. Kag again, gina-invite gid namo liwat. Yes. Ang tanan nga mga pumuluyo sa Mandalaga National High School, students, parents, and stakeholders nga nang mag kadto sa aton eskwelahan para magbinuligay kita sa aton nga brigada eskwela. Madamo gid nga salamat. Well, Berte. Now, so, amo na nga aton mga bisita karon nga aga mga ka-aksyon. Mabalik pa ko in a short while. Detalye na sa aton sininga mga headlines. Alas 8:33. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsor. Puwerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters, kag mga eksena sa atong drama komedya, nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador, kag presidente man, nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung tuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na.
magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsabli nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Mga ihibalo nagtungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte hard nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag chemical nga pwede makuha sa gabi?
may arahaw, no? Hibaluon ta no? Ang nagkalain-lain nga bahin sang tanom nga gabi, pwede makuhaan sang madamo nga sa isang chemical kag sustansya nga pwede kag makahatagid benepisyo sa ikaayong lawas. Nagaangkon sang flavonoids, bisitosterol, kag steroids. Bilang bulong ang tanom nga gabi. May ara man siya mga minerals, calcium, phosphorus, kag iron. Ang linghod nga dahon sang gabi makuhaan sang vitamin C kag D. Ang ugat naman may mataas nga level sang starch kag amino acids. Ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano ginagamit ang mga ini? Pwede gamiton bilang bulong ang pila ka bahin sang tanom nga gabi pareho sang iya dahon. Pwede makuhaan sang duga ang dahon sang gabi para magamit bilang bulong. Ang iya unod. Ang unod, pwede man nga mapuga nga makuha ang iya siniduga kag imnon, hindi gani kaunon mismo paagi sa paglaga. Ano ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? Ang hapo. Ang pagkaon sang unod sang gabi makabuligid sa pagbulong sang hapo. Rayuma, pwede nga ilamhit o kon ibanyo sa mga nagasakit nga bahin sang lawas ang ginpainitan o ginbulad nga bunga sang gabi. Pagpalanakit sa sulod sang dulunggan, ang duga nga halin sa dahon kag mga paklang sang gabi pwede ipatulo sa sulod sang dulunggan para mabuhinan o kon mapahagan-hagan ang pagsakit sini. Kinagtan sang mga insekto, ang duga sang gabi makabulig para madula ang pagpalanakit kag pagpalangatol resulta sang kagat sang insekto. Dapat ipahid o ilamhit lamang ang duga sa apektado nga bahin sang lawas. Kabudlay sa pagpampupo o kung pagpamuson, ang pagkaon sang unod kag dahon sang gabi makabulig para mas nga mapadali ang imo pagpupo. Kagat sang manog, ginapahiran sang duga halin sa dahon sang gabi ang kagat sang manog para mabuhinan kag mapahagan-hagan ang kasakit kag pagpalamanog sini. Ang paglupot, maayo man nga makakontrol sa paglupot paagi sa pagkaon sang unod sang gabi. Hilanat, ang duga sang dahon sang gabi makabulig man sa pagpanubo sang temperatura naton sa aton lawas. Ilabi na kung ikaw ang ginahilanat. Pila lamang ina sa mga informasyon nga aton madulong sa inyo na hanungod sa gabi. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala na nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Umbra. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Sa Alegre, ano ay ang motibo sa krimen ni man nga lapit pa yaglis barangay hall ning agin lubong dira sa Vista Alegre. Action Hotline! Kag maki-update man kita karon dito sa may area sang police, no? Kapulisan ang investigation ang agin patigayon sang mga otoridad angot sining insidente bilang dumduman nyo nagligad nga mainadlaw may ara sang pila ka mga individual ginlaot nila yung basang Balakar. 5 actually ka mga suspect dason ginpalukpan nila sa syudad sang Escalante. Diyos ta karon timing kami ara sang ginpatigayon ng checkpoint ang pila ka miyembro man unit sang kapulisan ay nadakpan ang isa sang mga suspect. Para sa mga suspect, ang ila aligasyon, tripping kuno. Pero gapating ang kapulisan, posible hold upon nila yung bus. Grabe kay isog, no? Sa mga tao subong. Pero hatagan tani sang kwan, hatagan tani oportunidad sila kag tiisige pa man ang investigation. Ano gin nga kaso ang gin pasaka? Action Hotline! Pero dali ilang action JM, kay ikwan ko lang niho.
ang panumdo uno na, kaduan ko lang patrol no, kay para maki-check ko, ginalibot subong ni Action Alvin, mga activities sa mga schools, kag lakip na ang ginatutukan man sang patrol, no, ining party bala sa nasapuan nga bangkay nga may ara na sang update, investigation kung ano ang nangin motibo, ano bala ang mga samad nga nakitaan sa bangkay sang biktima ni, no? Tikbudlay niya, ano ni nga nasapuan na lang, no? Ngagin lubong, rabi man kay isog, ano ayan ang madalom sini nga motibo sa krimen. Di kay na may araman aksidente nga na-cover si Action Alvin do triple collision, adios. Nalagyo to ng driver sa auto, bili naman ang panapa sa lakyan niya. O, ti ma-identify, kagaryo, ang bita nag-operate na damo na sa mga nagkaladakpan nga driver nga nagamaniho sa e-bike o mga e-trike kag lakip na mga tricycle. Ti siling ni Bibot Song, ni Sir Bibot, siling niya ti ang amon kampanya, hindi lang ni para sa mga pigado, pati man manggaranon, dalahig man di. Patrol Reports! Pero ulit sa Action Alvin, graba sa patrol, unahon ko lang nga paglibot subong sa mga bulutuan. Kumusta honta? Action Alvin, kumusta? Aksyon na at may pila na ka mga bulutuan o kung mga eskwelahan, especially sa elementary, ang nag-aumpisa naman no, sa Brigada Eskwela, granting sa National Action na Art nag-kick off na sa buong adlaw. Ini nga Brigada Eskwela, while ang iban nga mga eskwelahan daw next week pa man maumpisa. Ang ETCS-1 nga kantuan sa nga patrol, nag-umpisa na alas 9 sa buong aga, mag-umpisa ang ila sining activity in line sa celebration o kung na celebration in line sa sining Brigada Eskwela. Ang ETCS 3 maumpisa naman, tubtob sila August 1, tubtob August 26, while ang ETCS 2 August 15 to 20 pa ni sila Action Art. Now, ang Rizal Elementary School, ongoing man ang ila sining enrollment, pero ang Brigada Eskwela itself, wala pa subong adlaw, instead August 11 to August 22. Ang ila sining ang Brigada Eskwela. Ang NOHS, ongoing pa man Action Art, ang enrollment. And next week, August 8 to 22, ang ila sining Brigada Eskwela. While ang si El Montelibano sa may area, sa Barangay Villamonte Action Art, August 14 to 20 pa, no? Ang ila sining Brigada Eskwela, pero ongoing ang enrollment. Now, subong sini ang patrol, nagwa kita makadali kaya nag-umpisa naman Action Art. Ang activity diri man sa Andres Bonifacio
Elementary School sa Abis 1 Action na Art. Abis 1. Nagawa kita para hindi kita makaisturbo sa ila Action na Art, no? Ang Abis 1 sa may lapit sa Station 2. Yes sir, sa may dalan sang Gatuslaw, lapit sa may Station 2 Action na Art. Ang private Action na Art nga ginpadulungan namon sang patrol, ang LCC actually nakaistorya nato ng pinaka mga personnel. August 15 pa ang klase. Inaya private Action na Art sa mga private. Ang US LS High School Department, 50 August 15 pa. Ang Westneg, next week pa ang klase. Ang SANAG, ongoing enrollment, tugtubas buong pero August 22 pa ang formal nga klase. Ang St. Joseph, ang klase sa high school, August 15 pa, Action na Art. Okay. So para muli ang pila ka mga sige, i-consolidate lang na karon kay ang classes ni most likely hindi man niya sa November pa man tong target nga fully implement ang face-to-face gid. Correct, Action na Art, no? And diri base makakuha man kita sang information, maka-interview kita sa principal man, no, sang Andres Bonifacio Elementary School o kon Abis 1 in line sang ila sining activity today, Action na Art. But initial actually may mga schools diri nakaistorya ta man ang pila ka mga principals nga antes gali isang ila sining kick off o kon sang ila sining brigada eskwela magpatigayon man sila Action Art sining caravan pa, no? Para man ma-inform ang pila ka mga pumuduyo sa syudad nga atis umpisa na ni sining brigada eskwela and the same ang ongoing enrollment Action na Art. Now, diri na kita sa atong sining balita sa patrol, ongoing pa, no, ang investigation sa police station number 7 agud hibaluon ining motibo Action Art sa pagpatay diri kay Alex Soberano, 51 anyos. Kumandok ni siya Action na Art sang Purok United Roadside sa Barangay Tangob, pero temporaryo ni siya nagatiner sa Lopez Haina, Barangay 27 diri sa siyudad sang Bacolod. Now, sunod diri kay Police Captain Elmer Bonilla, as initial, si Soberano Action na Art ang kilala ni kagabi sa iya sining pamilya after nga nagpadulong dito sa morgue sang Holy Angel sa funeral parlor. And as initial sunod sa iya kay Bonilla, ining napatay nga si Soberano ang may kaso. Actually, serve sentence na ni siya Action Art bago lang nakagwa sa prisuhan last year. 8 na kabulan ni siya nakagwa sa prisuhan umpisa nga ginbinanggo sa tuig 2012. Nagtiner of course 3 years. After 3 years diri sa BGNP nagwa ang desisyon sa gincommit dito sa National Bilibid Prison and 8 months ago suno diri kay Major Captain Elmer Bonilla nakagwa ni siya. Now, last week, Action Art, natala na kung tani mapauli ini sa ilang sining puluyan, ari tala na pang doon Action na Art, kay allegation nga last week sa matapos nga nag-abot diri sa Negros, sa siyudad sang Silay, ini ang ginaligar, ginabdak Action na Art. So, bali nagpuli siya, kundi gindala sa Bilibid Prison, no? More or less, unang taon na to, almost 7 years nga dito sa Bilibid Prison Yes, Action na Art, almost 7 years after nga So nagpauli gid siya dira sa lugar nila? Mapauli na kuntani Action Art. Kay last week, halin sa airport Action na Art, halin sa airport, mapauli na kuntani sa ila sining puluyan, allegedly, base sa pahayag ni Major o ni Captain Elmer Bonilla, ini siya ang ginabdak dito sa siyudad sang Silay. Okay. So, ang natabo naman after sa abduction Action Art kahapon nga adlaw, nasa puwan na lamang ang bangkay sini sa idalom sang NGCP Tower sa Purok Katilingban, Barangay Vista Alegre Action na Art. Kahapon nga adlaw nga ginlubong diri
Actually, kahapon, ginkut-kut pa ni sa mga barangay officials, even ang mga barangay tanod, kag diri aksyon na art, nakitaan nga wala na sang panakton ang biktima matapos nga ginkut-kut. 3 ka tapak ang kadalumon aksyon na art. Kag may ukon may buka bala ako na buka bala ang ulo sini aksyon na art, pero hindi pa ni ma-consider. Pero amo ni ang una nga paglaragway diri ini Police Captain Bonilla nga antes ni siya ginlubong action art, pero Pero Action Alvin, ano ning background sa case niya nga napriso siya? Amo lang ni na-priso ni siya action na art tuig 2002 sa kaso violation sang Republic Act 9165. Drugs. Yes, sir. Okay. Illegal drugs. Illegal drugs, Now, okay. Yes, sir. Amo ni aksyon na art, ang pinaka-latest diri kay ang plano karon sa mga kapulisan sa station number 7 nga liwat magapadulong dito sa siyudad sang Silay agud didto nga magpangusisa man kay magapakig-angot sa mga kapulisan the same basta na makabulig man sa ila sining investigation nga allegedly ini siya ang ginabduct, granting nga suno sa aligasyon kag base sa kay Captain Bonilla na record ini sa mga kapulisan dito sa siyudad sang Silay. So bali sa Silay City na check mo kundi siya dapit dito more or less nga area ginabdak kay ano siya sa kay sa eroplano pa uli dira sa airport na naglabay. Amo ni action art ang isa sa mga bagay nga pagausisaon karon sang pulis. Sang station number 7. Kaya ang abduction more or less kung ara sulod sang Silay Airport that is another thing, no? Yes, in sir. terms of safety dira sang mga tao no? Correct, Kung bala dira man sa sagwa, kung dira ka sa sagwa, siyempre may ginsakyan ka either mataksi ka da o nano nga naglakat-lakat sa pagwa kag katingalahan no matyagan ko kung hindi ka ni close related kag way ka abi communication ni siya hindi ka ni kabalo nga nagwa na siya gani gali mo na hilway na bla. Correct action art in fact ang communication sunod diri kay Captain Bonilla between lang sa iya sining pamilya Na isa pa na. So, amo ni mga bagay magpadulong ang mga kapulisan sa police station number 7 para magpatig-angot naman sa mga kapulisan dito sa siyudad sang Silay. Although ginpamangkot man naton bala magapatigayon man sila sang joint investigation galing kay on the part sang station number 7 diri natabo o na sa ang insidente diri na sa puan ng bangkay so magapadayon man sila sa ila investigation although magapakig-angot sila sa mga kapulisan sa siyudad sang Silay. Anong pabagis pagpatay ni pa determine gilampusan, gintiro, gintorture, no mo na blaway pa ma-determine sa pulis no? Gintamangkot na kay Captain Bonilla, action art, hindi pa nila ma-establishar karon. That is why iga pa idalom ini sa autopsy. Kay kahapon nga adlaw matapos nga kutkot bala action na art. Okay. Ginayon nga gindala ang bangkay sang biktima sa punerarya kay ara naging advanced state of decomposition. So ang soko naman magapatigayon karon nga adlaw. Mga pilang adlaw na more or less ni siya ginlubong da? Suno kay Bonilla, hindi ni more or less mga 3 days pa lang action art. Okay, so nag-abot ni siya more or less kung mag 3 days, subong August 1, more or less siguro nag-abot na di siya mga mga pitsa 29. Sang Hulyo, Action Alvin. Nautod si Action Alvin, siyang nawagtang niya ho. Action Hotline! Alas 9:14 na, kadako ni nga misyon kag dapat tutukan sa otoridad. Kay katingalahan nga may nakabalo nga iban nga nahilway na siya, no? Nakagawa na siya sa bilangguan kag tigin monitor gin mayo no? Hindi man guro nga by chance may nakakita siya ato dason ginabdak kun matuod gi man ni Action Alvin. Action na art sa record ganda uyatan ni Captain Bonilla August 22 allegedly nadula ang ining biktima. Ay, August 22 tilawig-lawig na butang ba basi kung ginkwaan pa ni siya mga kunano nga information? Correct action na art basigin ko ang pani kung ano nga information and magdepende ni karon basi makakuha man kita action art sa pinaka latest bala
update in relation sa communication o kung pagpakig-angot sang mga kapulisan sa station number 7 Action Art. Amo na galigin pa record man sang mga pamilya because ang ila pagkabalo nga mapauli na within last week or last week pa lang ga-expect na sila makapauli na sa lugar ni Bacolod. Yes, sir. Sakto na Bakon mo action na art. Amo ni check ta ni karon na base makakuha pag kita Okay. sang pinaka-latest kay nagpadulong na dito sa siyudad sang Silay ang investigador sang police station number 7 Action na art. Oo, kagang kinanglanong diri mabalanta kung ano ang kinabatyan niya kagrabe nga guts no ginlubong pada. Ang lugar na Action Alvin anong kalayoon distansya niya sa Barangay Hall? Actually, more or less mga hindi ko sa Action Art, more or less 4 to 5 kilometers sa Barangay Road sa Purok Katilingban. Likod abi dito ka maagi. Layo sa Barangay Hall. Oo, dito ka maagi sa Barangay Hall pero layo sa Barangay Hall. Okay. Kay siling ko kung lapit sa Barangay Hall na kundi may makakita na pero iniya ligwin na giniya nga lugar nga layo galing distansya niya. Correct, maligwin giniya nga Why nagitawo to ya galing kagapuloy ani kay kun ang tower sang NGCP to kataas to nga to sang wayang? Oo, sakto na Action na art, no? Sus. Away dito, nangita kami ni Papangitson kahapon, basi bala may mga tupad balay, o kung may mga kabalayan dito, sus kay wala gid Action art. Grabe man no, tibakon mo na along the way to basi ginakwat nila ni gintuangan na ni pakadtuto o kung basi galakat pa maning victim, amo na bla? Oo, istorya gani kami ni Nixon kahapon, hamon lang ni nga haumaom, basin bala chef nagkutkot ko galingon niya nga lulubngan balaw. Sus. Oo, kay Grabe. gindubong 3 feet ang kadalumon mo. Action art ari ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Yung bana, sinadula last week. Sa diin siya na dula, sir? Diri na sa Bacolod, sa Busagwa? Actually, nag-blatter na sila dila sa may siyudad sa Silay, pang July 22, na naging sponsor siya bata, sugatin sa airport. Waling lang pagsugat dito ko sa airport. Kanya hingagaw si papa niya kuha sa login abducted ko. Hindi lang ko sure kung sa sulod ng airport o kung sa Gua. Pero ang information na na-receive natin ay ginagdak siya. Nagawa pa ni naman si asawa kung hindi ko na sa sulod ng airport o sa Gua. Halin ni siya sa Manila, sir, o kung halin sa ibang nga lugar? Halin siya sa Manila ay sulod sa asawa. Though 8 months pa lang siya nga nakagawa sa Pisuan kay kaso ni siya nga RE 165 mga 3 years isa sa BGP na stay after conviction din na release siya sa may Muntinlupa. So sang na-serve sentence na sinalbi mapunin na sa divis isang sa asawa. Pero mga 8 months ang nag-stay dito sa Metro Manila. May mga threat sa iya sining nga kabuhi, sir? Isa pa lang natin nga sila na kinalbino kay kagahapon daw masawa hindi na tumil-interview regarding sa activities sa Sabana, no? So, alam na natin kung may mga trip pa pagidman bala ni Bana, pero ang unawar case siya, kung interpret nila kinalbino, lingon niya nag-start niyang krimen dito sa siyudad sang Silay. So, diri ang ating kapulisan sa station number 7. Nag-focus kita sa sa identity sa mga suspitsado na naging sini. So, may pa nga may mga witnesses na mga tagapan dito sa investigasyon para matagaan na ito ng justisya ng mga tayo sa investigasyon. Would you consider this as a separate investigation, sir, sa Station 7 kag sa Silay or joint investigation ni sir? Makalukat pa kami action advance ni adlaw kay si Agapi na confirm sa family. So, ang ato nga investigador na advice na natin makaibigan sa siyudad sa Silay. Action na art ang damang sang pahayag diri ni Police Captain Elmer Bonilla. So let's see anong pinaka-latest investigation sang mga kapulisan sa idadom na sang police station number 7 after nga magapakig-angot ini sa mga kapulisan sa siyudad sang Silay. Ayos. Report sang patrol ini si Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Action Hotline. Salamat gid Action Alvin Graba sa patrol kay i-follow up tani karon very interesting story sang isa iya kana hilway na actually
ang sentensya na serbisyuhan niya na dito sa New Bilibid Prison. Pero along the way, pagpauli niya dire, actually kaabot ng Decius Negroso. Last July 22 pa siya gali na missing, no? Ngagin report nga nadula. And then, tinadiskubriyan siya kapon. Tilawig-lawig tiyang pamangkot, sino may dumot sa iyang ukon kaakig o nadlukan sa pagilway sining victim nga agin amo ini siya. Action Hotline! Question pagid, balad dira natabo ang krimen nga pagpatay si Auntie Sigin Lubong mismo sa Station 7? Or basigin tiro, ginpatay, ano man nga sa pamaaging ginpatay ini siya, kag dira na lang ginbilin ang bangkay kagin Lubong, no? Ina mga question subong, $1 million question nga nagkinahanglan sang maidid nga investigation sang joint, ha? Hindi lang ni kay isalig sa Station 7. Dapat ang sila'y PNP kag subong man ang Station 7 maginupdanay diri agon mabakod ang investigation. Action Hotline! Ay, perti nga insidente ni. Sige, salamat kid kay Dumdum Rose Halandoni, Deli Diongon Villasor, Ma'am Inisa Saura, Martin Aliling, kag Michael Quezon. Oy, arin, antes ko malipat, to'y nga, gaw ko lang ni Bulag kay ang dakop ka, daog ka, Rolita promo, ti mag-umpisa na sa Agosto 15, pero ginapabalogis tanan, nga sa inyo pa dahil na pagpamati sa Action Radio Bacolod on Air man o kung sa Facebook may chance ka nga magdaog sini kung mag-entra kung may entry ka. Ang madakpan nga nagpamati, take note ha, hatagan sang coupon. Nauti ini siya ang coupon or coupon, amo ni siya ang imagaserbi nga entry ninyo. Kung magabutan ang numero sang imo coupon, gilayon magkadto personal sa Action Radio Bacolod o Action Radio Station, dala ang imo kupon nga kopyada kay tungaon ina sila mo kag para matiyog sang aton dakop ka daog karoleta. Ang nami siniki wala yabla blanco, wala butal o blanco, kada tiyog mo ya may premyo kagid nga batunon. Sa mga magabutan sa mga programa sa aga, tubtob sa udto, Action Reports Afternoon Edition, Action Balita Morning Edition, Action Hotline, Drama kag Barangay 684, Ombra kag This Is My Life, Action Balita Banat Bulig nga taga-syudad sa Bacolod, may tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa station. Kinahanglan ni ngagaw kamo kadto di. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon tubtob sa gabi kaangay sang This Is My Life, drama nga minsay sang pagigugma, timbangan sang katarungan kag puwerteng ability, Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod next day nga adlaw magkapadulong sa station. Ang mga magabutan nga taga Banwa kag syudad sa Gwa sang Bacolod may tubtob las 5 sa masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Action Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon na magkuha kag madala pa uli ba grabe, may cash, may cellphone, may mga madaog kamuya waya sang blanco. Tandaan ta gina. So magpadayon sa pagpamati para pagid sa pagumpisa na sini nga promo on August 15. Action Hotline 2006 going WRD for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi, nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, immoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapati nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaangis ang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for digital storytelling best social media video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula.
Mga ihibalo na tungod sa gabi bilang tanom nga makabulong. Ang iya scientific name sini, Colocasia esculentilin o kun Arum esculentum lin. Ang common name sang gabi, Tagalog niya gabi, sa Hiligaynon gabi man. In English, taro. Ang gabi kilala bilang root crops o kun kararuton nga permi ginalunod sa may damo nga putahe. Ginagamit man ang dahon sini sa pagluto sang pagkaon sang mga Bicolano nga laing. Ang tanom sini, husto-hustuhan lang ang kataason. May malapad kag korte heart nga dahon kag may maputi nga bulak. Madasig ini magtubo sa diin man nga bahin sang pungsod, ilabi na sa mga basa o kon lunangon nga lugar. Ano bala ang mga sustansya kag no? Jenny siya o Jenny. Humalumina, salamat man dira, no? Happy birthday kuno sa utod ni Parinuel, si Nui Zambales, 64 niyang adlaw subong. Birthday, 64th birthday. Thank you gid kay Wilson Arsenio, kag CJ Nipo, Miguel Sarsa, kag Charis Insila, si Bart Bartolano, kag Bobby Duran, araban si Chip Jules, Achilles Garbanzos, Vic Udtuhan, thank you gid. May lang pagmonitor kay Raquel Villafuerte kag Brenda Andico Cuelo. Amo man kay paring Saniboy Paladar dira, paring Sani, morning the same mo. Thank you gid. Action Hotline. Ang iban karon lang ha kay Evelyn May Salvador, thank you man sa pag-monitor. Ako naman, Action Artay Hupon, saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio number 1.